Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon kadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sa bumabatian na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. 3 ka mga landslide nagluntad sa Silay City. 29 ka mga pamilya nag-evacuate. Bagyo Agaton, isa na lang ka LPA samtang nagapalayo sa PAR. Basyang nagwa naman sa Philippine Area of Responsibility. Lalaki nga nanipa sa mga motor nga nagabalabag sa iya tricycle, gintiro patay. Reklamo ng sexual harassment sa manunudlo batok sa principal, ugat sa pagpaniro sa eskwelahan sa Hinubaan. Kag sa good vibes, mga halapitan nga mga kalanaan kung magbiyahe pasur sa tripping ni Ruming. Istorya sa taga Bacolod nga bumbero nga nakasurvive matapos maanod sa baha sa Ahoy, Iloilo sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, gin-downgrade na ang alert level status ang Negros Occidental. Karon nga isa na lamang ka low pressure area ang Bagyo Agaton kag nakagwa naman sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyo Basyang. Napanubo naman ang alert level status sa blue pero padayon na monitoring sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Operations Center kasubong man ang pag-consolidate sa mga report kag coordination. Isang gin-report nga missing tuga sa malain nga panahon. Suno kaya PD-MPD Head Zeffard Caelian as of press time, padayon ang search and retrieval operation sa isa ka lalaki nga nagtabok sa suba sa Sagay City nga ginaalagar yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Sa partial nga reports ng PD-MPD, masobra sa 10,600 ka mga persona ang apektado sa pagtaas ng tubig sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, karon nga nagmaayo na ang tiyempo kuni paanggid sa nagliligad nga mga adlaw, ginalauman nila nga ang tanan nga nag-evacuate tigayo na makabalik sa ila puluyan sini nga adlaw. May gin-report nga landslide sa San Carlos City, Silay City, Manapla kag Tuboso, pero natigayo na clear ang mga lugar magluwas sa Tuboso pero hindi apektado ang alagyan gikan Bacolod padulong sa San Carlos suno sa kay Lacson. May banning man karon pero suno sa Provincial COMELEC kun ang mga relief assistance nga ihatag ang damlag pa na pangayuan sang exemption sang DSWD, ini ang ginatugutan. Yes, no, even from yesterday, most of those that were included in the pre-evacuations have actually gone home. Especially today with better weather, we expect a 100% return to home. Sa number 9, Bacolod City nagapabilin sa idalom sa Alert Level 1, samtang Victoria City ginpaidaloman sa Alert Level 1. Inibase sa bagong alert level status para sa April 16 to 30 nga ginpagwa ni Secretary Martin Andanar nga Presidential Communications Secretary kag Acting Presidential Spokesperson sini nga adlaw. Nagapabilin naman sa alert level 2 ang Negros Occidental. Sa April 1 to 15 nga alert level status, may 5 ka mga banwa kang syudad sa Negros Occidental ang napaidalom sa alert level 1 kag ini ang nagalakip sang La Carlota City, Sagay City, Ibi Magalona, San Enrique kag Pulupandan. Ginalauman ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga kuntani madugangan ang 5 ka mga banwa kang syudad nga damlag pa ginpaidalom sa alert level 1. Sa iya nga pagpagangot sa regional DOH as of press time, wala pa sang advisory gikan sa national DOH bahin sa bagong alert level status. Sunod sa kay Lacson, magahulat ang probinsya sang advice gikan sa national DOH. Nagapabili naman sa alert level 1 ang National Capital Region. May new EO naman ito. May pagwa. For the wala, just ano lang to just adopt the same. Yeah, adopt the same. Remain under alert level 2, and then we will check the status of the rest. Sa number 8, 40.2 million pesos nga balor sang programa sa idalom sang Provincial Development and Investment Program para sa 2023 tubtub 2025
ang ginaprubahan sa Provincial Development Council. Sa first quarter meeting sang PDC kahapon, ginpresent ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz ang programa para sa naglain-lain nga sektor nga nagalakip sang para sa economic services, infrastructure, social services, environment kag development administration. Ang PDIP ang isa ka 3-year plan nga nagatuyo magsuporta kasubong man mag-align sang development direction sang probinsya. Magluwas sini ginapurbahan man sang council ang 2023 nga annual investment plan, ang 2022 supplemental AIP kag ang amendment sa 2022 AIP. Ginkilala man ang NEDA outstanding COVID-19 volunteers sa amo nga pagtililipon nga Sanday Poinsettia Dormido, Gia Marie Torres kag Juliane Lavadia. Sa number 7, vaccination program sa Bacolod temporaryo anay nga magauntat sa pagsugod sa pagpamalandong. Subugod buwas tubtub sa Domingo, temporaryo anay nga magasirado ang mga mega vaccination center sa Bacolod Emergency Operation Center sa SM kag Ayala Malls. Inikadungan sang pagdumdum sang Semana Santa. Ginahaylo man ni Dr. Edwin Miraflor, Officer in Charge sa City Health Office, nga magpa-booster dose ang publiko sa pagbalik sang operation sa mga vaccination center sa Lunes. Ang Department of Health ang hugot naman nga nagapanugyan sa mga tumuluo nga kun mahimo ipaiway anay ang tuman nga pagpenitensya kag ang tradisyonal nga paghalok sa mga santos. Iniagod mapaiway man ang posible pagkapilas, bacterial infection kag ang posible pagsaka sa COVID-19 transmission. Sa number 6, malapit sa 1 milyon ka pesos nga balor sa illegal nga droga na recover sa separado nga buy-bust operation kagabi sa Bacolod City kag Silay City. 15 ka bultos ang ginasuspetsuhan shabu ang na-recover kagabi sa buy-bust operations ng PNP sa Barangay Rizal, Siyudad ng Silay. Subject sang buy-bust ang 34 anyos nga si Helmar Bituon nga nagatrabaho man sa barangay. Ginabulubanta nagabalor sa 510,000 pesos ang nakuha nga shabu kay Bituon. Samtang 408,000 pesos naman nga balor sang illegal nga droga ang na-recover sang kapulisan sa isa man ka buy-bust operation kagabi sa Barangay 27 sa Bacolod. Subject naman sa buy-bust ang 54 anyos nga si Rowena Salmingo nga nadakop na sadto bangod sang illegal nga droga. 12 tanan ka sachet amo ang nakuha sa iya. Detained na karon ang mga gindakop kag kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 ang ila nga pag-atubangon. Sa number 5, COMELEC hindi makadeputize ang barangay officials para makakasa mga illegal campaign materials. Tubtub karon, wala pa makapangkakas sa mga nalansa nga posters kag iban pa nga mga campaign materials sa mga puno sang kahoy sa Bangga Skala sa Barangay Estefania. Siling ni punong Barangay Jerry Tingson, hindi niya luyag nga mamalisahan kung aktuhan niya ang mga illegal campaign materials nga wala sang mando gikan sa COMELEC. Sunod sa kay Attorney Revo Sorbito, OIC sa Bacolod COMELEC, wala sila nagadeputize sa barangay officials para makakas sang illegal campaign materials. Pero pwede makakoordinate ang barangay sa Department of Environment and Natural Resources Office para maaksunan ang pagkakas sa mga illegal campaign materials sa mga puno sang kahoy. Likod na-coordinate sa DNR, kasi sila na pwede na sila pag-uwiban na store. So, COMELEC sa secret elections, we will not deputize barangay officials. Sa number 4, sa Banwasang Kawayan, lalaki nga nagpanipa sa mga motor nga nagabalabag sa iya nga tricycle, gintiro patay. Patay ang 34 anyos nga si Rizel Jun Batinho matapos initiruhon siyang iya nakaaway sa Barangay Bulata, Banwasang Kawayan sang Lunes. Sandig sa investigasyon sang Kawayan PNP, gikan sa plaza sang barangay ang biktima kag magapauli na kuntani ugaling na balabagan sa mga motor ang iya nga tricycle. Sunod sa pulis,
Ginasipa sang biktima ang mga motor nga nagabalabag gani ginkumpronta siya sa mga tag-iya sang motor. Ginsumbag ni Batinio ang isa sa mga tag-iya sang motor kag nagbalos naman ang suspect nga may dala nga armas. Iya gintiro si Batinio nga nagresulta sa iya nga kamatayon. Ang barangay tanod nga magaresponde lang kuntani ang pilason man matapos tiruhon sa tiil sang suspect. Padayon ang pagpangita sang PNP sa suspect pati na sang iya nga mga kaupod. Sa number 3, pagpasaka sang reklamo o sexual harassment amo ginalantaw sa karon sang PNP nga motibo kun nga napatay sa isa ka school principal ang isa ka maestra kag iya sini nga bana sa sulod sang school compound sa hinubaan sang kahapon. Ining nagagawa sa investigasyon sang hinubaan PNP angon sa nagluntad kahapon nga shooting incident sa Bilbao Oibico Senior High School kung saan napatay ang principal sang eskwelahan pati na manunudlo kag iya nga mister. Sunod sa kay Major John Ganzon, hepe sang hinubaan PNP, natalana kung tani ang mga magpadulog sang kahapon ang maestra nga si Almarisa Aroy sa Women and Children's Protection Desk sang Banwa agud ireklamo ang principal nga si Warren Escosar sang sexual harassment. Apang wala ini matigayon matapos sila mapatay sa pagpaniro. Dugang pa ni Ganzon, mahimo ini aging kaakig ni Escosar bangod sa hindi niya luyag makasuhan kriminal. Dala sang principal sunod sa kay Ganzon ang shotgun kag caliber 45 pistol sa pagpadulong sa eskwelahan. May pagbaisay pa nga natabo sunod sa kay Ganzon sa tunga ng Escosar kag sa mister sang teacher nga si Christopher Aroy antes niya inigin tiro. Iya madason nga ginlagas sa classroom ang manunudlo kag didto gintiro antes niya gintiro man ang iya nga kaugalingon. Damlag pa ginpahayag man sang alkalde sang Banwa nga sila nakabato na sang impormasyon angon sa reklamo ni Aroy kay Escosar kag iya ini ginpalabot sa Office of the President. Ang DepEd Negros Occidental ang napagwa man sang statement nga ilang nga ginakondenar ang tanan nga sahay sang violence ilabi na sa sulod sang eskwelahan. Nagapanawagan man sila sa publiko nga hindi na pagdabukan pa sa kung ano pa nga impormasyon ang natabo nga insidente. Sa number 2, 28 ka mga pamilya nga gin-evacuate ang hindi pa makabalik sa ilang mga puluyan bangod sa kahangawa sa nagluntad nga landslide sa Barangay Alihis sa Bacolod City. Mas nagadako nga porsyon sa nagakaab-ab nga duta sumugod nga nagluntad ang landslide sa kilid sang Pangpang sa Purok San Jose sa Barangay Alihis sa Bacolod. Natiphag ang duta nga malapit sa suba tuga sa mabaskog nga ulan dala sang bagyo agaton sang Lunes. Gani ang 28 ka mga pamilya nga nagapuyo malapit sa natiphag nga Pangpang ang walaan ay ginpabalik sa ilabalay humalin sang sila ang gin-evacuate sa Doña Emilia J. Garcia Elementary School. Suno kay Dr. Ana Marie Laarni Pornan ang pamuno sang DRRMO, gina-assess pa sang katapos sang City Engineer's Office ang lugar agud masiguro antes pa man tugtan ang pagbalik sang pumuluyo. Sa kabilugan, may 90 ka mga pamilya gikan sa 3 ka mga barangay sa Bacolod ang ginpaidalom sa preemptive evacuation tungod sa pagbaha kag landslide epekto sang bagyo. Kalabanan sa mga apektado nga pamilya ang nakabalik na sa ila puluyan, makaligad nga nagtahaw na ang tubig baha. Sunod naman kay Jo Marie Vargas, ang cluster head sang DRRMO, wala naman sang dapat kakulbaan karon nga wala na sang bagyo sa Pilipinas. Nothing to worry. Kasi kakawin niya mo, magamon siya agaton, saka di si Basyang, maamon sila nga doa, o upod sila nga doa. So, ang Philippines siya rin. So, hindi siya dayo siya. Hindi siya maka-epekto sa Philippines. Kag sa numero 1 sa mga balita, Subunga Adlaw. May 3 tanan ka mga landslide na nagluntad sa Silay City. Kahapon, 29 ka mga pamilya ang in-evacuate matapos magtiphag ang duta sa Barangay Patag. Yaring report. Sa video nga kuha ni Emmanuel Villarenia, makita ang ini nga balay nga natumba matapos matiphagan sang duta. May mga pumuluyo nga ginhingagaw pang rescue kag gindala sa evacuation center. Ang duta nga natiphag, diri nagalin sa likod lang sang balay sang pamilya di Mapanag sa Sitio Tayap, Barangay Patag sa Silay. Ang ilang nga balay, ginpangkaksan anay nila sa mga bentana kag portahan para kung matiphagid man ang duta, may mga masalbar pa silang mga parte sang ilang nga balay. Ang portahan okay. Balik kung madala ang balay, ang portahan bilhin pa. Masafety pa? Basta mga bintana. Kakas nyo lang. Ano yung ginasyo?
Oo, nga primo. Ah, Rio. Pero bato niya na nga kung maligin. Ano, bato niya na. Yung bato niya na, ako na matabo. At may nabili ng salbar. Ang mga dingding sang ilang nga balay, may mga dalagko nga lubid, kaginhigot sa puno sang mangga, sa atubang lang sang ilang nga balay. Ginbutangan sa mga higot, gargaangot sa puno sa kahoy, pakadto sa balay. Ang DRRMO nabutang silikono sang kahapon para ikaso gid na magsigit ipagagduta, may masalbar sa gihapon nga parte sa balay. Kag sa likod sang balay, amo na ang nagakatabo nga landslide. Martes ang aga, amat-amat nga natiphag ang duta sa likod sang ilang nga balay. Mga pila na lang katikang dingding na sang ilang balay nga sang Disyembre lang napatukod. Nakibot sila sa makabati sang daguob, natiphag na gali ang duta. Dako ang pagpasalamat ni Gina nga bangod sang ugat sang puno sang mangga. Wala natipag ang duta sa idalom sang ilang nga balay. Mo gining nakasalbar. Ba't siya mo gining na salbar? Binaro ko kabuot na daon ng mga gamot dito dira nag-untat ang tubig na nagsigi sa area. Puno sang kahoy gid nakasalbar sa inyo. Isa sila sa 29 ka mga pamilya nga nag-evacuate sang kahapon. Suno sa isa man sa mga residente, daw balod ang tubig nga nagakahulog. Diyan ka na sa tabuan, mamaw? Ato ko tanaw kami sa bintana. Gaano ang tubig? Do balod gid yo. Sa video. Ga do kapib lang tubig aw. Sa sitio Lantawan naman sa barangay Gimbalaon, temporaryo nga hindi malabyan ang highway kay nagtiphagman ang duta. Humalin kahapon, masako ang taga City Engineers Office sa paghakot sa mga duta nga nagtabon sa dalan. Suno sa isa sa mga residente nga si Alma Garcia, saksi sila sa makaapat ka beses nga amat-amat nga pagtiphag sang duta. Kulbaan ang gisagit ko gani. Oo. Kay makita ginamon ka adlaw. Ang pagdagdag sang duta, nakita mo mismo? Oo, dana kita dito siya. Totoo. Oo. Kami joga nga sabi ko kasi ka kulba kay ni daan kasi nang kadto ta. Kita mo nagkakakuan ano gising kita mo pagkita mo karagdag. Ay, Diyos ko! Sunod sa kay OIC City Engineer Elmer Kent Torres, may ginreport man nga landslide sa Hinalinan sa Lantawan. Natiphag man ang duta sa atubang sang isa ka cafe, diri man sa Lantawan. Ang inikuno nga bahin sang sitio Lantawan ang makabig nga landslide prone area. Sa nagligad nga tuig, nagtiphag man ang duta sa sininga parte sang highway. Humalin pa sang kahapon ang ilang nga clearing, kinahanglan abi kuno nga kakson ang lutak nga yara sa dalan kay delikado. Sa dalan nga part ikakson nga dapat. Oo, ipawanan lang. Pero di pa sa Sir Makuan nga magulan liwat pa sa madagdag pagid. Nera kita din si. Ligit. So ano dapat imon sir? Hindi naman na sa asubro, lasot na lang ang matagtag siya. Padagdago na lang gid pero clearing na lang gid. Asubro ito, hindi man siya post din yan. Oo. Oo, tala din nagatungtong sa dalan yung material para maklear na lang siya. Malabyan na ang dalan sang mga salakyan kag ang mga nag-evacuate ay nagbalik naman sa ilang nga mga balay. Pero kung mag-ulan, nakahanda na sila nga gilayon magbiya sa ilang nga mga balay. Kag sa good vibes, wala na sang bagyo. Ang iban sa aton makaproceed na sa ilang mga plano para sa weekend. Sa mga nagaplano magbiyahe pa south, may ginlibot kami nga pwede makastop over para magkaon. Halin sa pamahaw, pangape, pangtalaba, panyaga, panghaluhalo, snacks, kag Japanese food. Iban diri mga bag-o lang namon madiskubrihan nga may mga amo sinigali nga mga kalan-an. Kag syempre tungod Semana Santa, ginapitan man naton ang duha sa mga pinakadaan nga mga simbahan sa Southern Negros. Ina sa Sabado, 10 a.m. sa tripping ni Rumi. Sa Sunday naman, inspiring ang istorya sa isa ka bombero nga taga Bacolod kag dito na assign sa Iloilo. Samtang nagapang-rescue sila sa mga apektado man sang baha, naanod siya sa tubig pero tigayon nga nakaluwas. Hindi basta-basta ang iya inagyan para makasurvive sa mabasko nga dalukdo sang tubig baha. Ang iya naman nga istorya sa Easter Sunday sa Baganihan. Barb, wala sa newscast sa Thursday kag Friday pero padayon ang paghatag sang good vibes sa maton nga mga nagabantay sa atong mga program ang tripping ni Ruming kag Baganihan sa Saturday naman kag sa Sunday. Grabe yung mga old churches, Ruming, no? Nga ginbisitahan. And of course, ginahaylo man naton ang aton nga mga kaupod, ang aton nga mga followers nga mag-reflect man. Kung si Governor Lacson panaghambal, take time to reflect sa pagpasalamat sang paghatag sang Ginoo kuno sa iyang bugtong anak para sa aton magluwas sa aton nga kasalanan.
kag ang bagani anta sa Sunday Barb nami siya nga story para sa Easter Sunday ang story of survival naman. Kagabi ito mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kay eksakto nga mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes. Have a safe weekend. Mayong hapon.